Subong nga adlaw, isa na naman ka istorya ang aton tukibon diri lang sa Project Panubli. Kung sa diin, aton istoryahan ang badinuagon nga maragtas, panublion, kag istorya sang aton banwa. Yun sa bihanon, maragtas to kibon. Yun sa bihanon, basta nagpasanagon. At sento kaliyunon, ugyon sa bihanon. Ako si Gab, updi nyo kag aton tukibon ang istorya sang Bulawan nga Lingganay sang Uyog. Isang pag-abot sa mga Kastila sa Pilipinas, ilan na tukiban nga inibugana sa Bulawan. Ang nasambit nga kadamuon sa mga Bulawan, makapamatuod sang isa ka sugilanon sa norte nga bahin sang Negros nga natawo sa panahon sa mga Kastila. Suno sa istorya, may isa ka dako kag mabugat nga lingganay sa kampanaryo sang Saravia nga ginhimo sa puro nga Bulawan. Tungod ang Saravia na hamtang sa baybayon, ini amo ang masami nga ginasalakay sang mga Moro. Ang ini nga mga pirata, masami nga nagaatake sa banwa sa kagabihon. Apisar sa madamo nga mga pamaagi nga ila ginhimo agud maprotektahan ang Saravia, nagapadayon ang mga pag-atake. Ang bag-o sadto nga simbahan sa banwa, nga may dako nga Bulawan nga lingganay, nagbalik sang paglaom sa mga tawo. Sila nagtuo nga ini may gahom nga magprotekta sa banwa batok sa pag-atake sa mga Moro. Pagkatapos ng isa naman ka-atake, ang pari nagpanawagan sa tanan nga magbinuligay. Ini nagresulta sa isa ka sistema sa pagbantay o kon lookout system. Ang mga pamatan-on nga lalaki nagbantay sa kampanaryo, handa magbagting sang lingganay bilang paandam kung magsalakay na ang mga Moro. Kung makita na gani nila ang vintas ng mga Moro, ginabagting nila ang lingganay. Ang tunog sini, nagalanog sa bilog nga isla sang Negros. Ang mga pumuluyo nagpanago, kag natingala ang mga Moro nga wala tawo ang banwa. Tungod sini, nagpangalipay ang mga pumuluyo kag naglaom nga sila maluwas na sa mga pag-atake. Sang naibaluan sa mga Moro ang ining estratehiya, sila naglunsar sang madinalag-on nga sorpresa nga atake. Ginsalakay sa mga pirata ang Saravia, ginsunog ang kampanaryo, kaging kuhang Bulawan nga lingganay. Apang tungod sang kabugat sang lingganay, mabudlay ini isakay sa mga pirata sa ila nga vinta. Gani, ginaboy nila ini sa linaw. Pagkatapos ini, madamo sang ginhimo ang mga pumuluyo nga mga tikang agud pangitaon ang Bulawan nga lingganay. Apang ini, wala na nakita liwat. Sa nagliligad nga mga panahon, ang linaw sang Uyog nagmala kag nadula kagin patindugan sa mga balay kag dalan. Suno sa iban nga mga katigulangan, makabati sila sang mahinay nga tingog sang nadula nga lingganay sa linaw. Madamo pa nga istorya ang ating matukiban sa mga masunod nga episode. Gani, hindi malipat nga i-share ang video nga ini sa iban. Ako si Gab, kag ini ang Project Panubli.